Sa Good Vibes Chapel sa Barangay Patag sa Silay, ginadagsa sang turista. Ang ini nga chapel ang gintawag sa mga turista nga simbahan sa bukid. Ini bangod na hamtang ini mismo sa ibabaw sang bukid sa Sitio Tayap, Barangay Patag sa Silay City. Malabyan lang sa higad sang dalan sa Tayap ang gate pasulod diri. Pasulod sa gate makita ang matahong nga landscape kag sa unhan amo na ang San Antonio de Padua Chapel. Agaw atensyon ang architectural design sa chapel. Ang atop sini gingamitan sang pugon ang mga haligi kawayan, kahoy naman ang sa atubang sini. Nagagwa sulod lang ang hangin sa chapel. Antique ang mga pertahan sini nga pang 17th o kun 18th century ang design sang carvings. May religious icon. Ang sulod sa simbahan himo naman sa kahoy kag glass. Ang likod sang crucifix himo sa glass, gani at hag ang katahom sang kabukiran sa likod. Bangod sa pinasahi nga design kag katahom sang chapel ginadagsa ini sa mga turista kun Sabado, ang adlaw sang pagmisa diri. Kada alas 4 sang hapon kun Sabado ang misa. Isa ka oras antes ginabuksan na ang area para sa mga bisita. Kung first Friday, naga-misa man diri. Pero pagka first Saturday of the month, wala naman sang misa diri. Subong, isa na ini sa mga wedding ceremony destination bangod sang katahom sang lugar.